Okay, mayong hapon no sa tanan. Welcome naman kamo tanan diri sa aton YouTube channel Pirot Haranistano. Diri sa aton channel, YouTube channel, no? Kaga antes ako magdulong sa inyo sang mga ambanon, no? Yari naman anay, no? Unahon naman aton ini yung mga ang shout out, no? Kay nag-ginanugid na ini sa aton sang mga aton viewer, no? Shout out sa mga masunod, no? Sa family siya Siko sa England, no? Mayong hapon ng dira o kung mayong agada. Subong man sa kay Carlito de la Cruz sa San Carlos City, no? Mayong hapon lang dira sa imo. Kag sa mga taga Zone 4, Libertad, Surala, South Cotabato, no? Mayong hapon lang sa inyo dira tanan. Okay. Yari no? Igadulong ko sa inyo ining isa ka ambahanon nga nagatigulo di malas nga gugma. Di malas gid ako sa akong paghigugma, ang akong nga nobya 14 iya pa na, ang hampang pukol-pukol, ang hampang mais-mais, intonosis, paralisis, gugma ko na intrinis. Di malas gid ako nga klase sang tinuga, sa akong palanog liom, sa lulo ko kag lula, mga auto kag traktora, may mansyon kag asyenda, apang sa dalambuhanon, lang galing ang resulta. Di malas gid ako sa amon eskwelahan, ako nga nadumduman sang ako pa ang grade 1. Manlubog ang grado pero valedictorian, kung nga ako may honor. Maestra ko waswas ni angkol, di malas pagid ako sang ako lang ang sa high school. Nakanobya ako, sus Miss Body Beautiful, habal-habal ang kuya, daw pinapangaloy bilog-bilog ang lawas, daw lisos ang kapayas. Di malas pagid ako sang ako sa college level, nakanobya pagid ako, ang ngalan niya si Sabil. Kulapasin ilong ang bibig niya sambil,
ang dughan marikor ang buli ga iwol-iwol. Okay. Muna ito, no? Ang atong ambanon, bago lang nato naman ang madumduman, no? Kaga gin-upload nato nga diri sa atong YouTube channel, no? Para gid sa inyo tanan-tanan, no? Kaga yari pa gid, no? Idulong ko naman sa inyo tungod kay gahilapit na ang Pasko, no? Yari para gid sa inyo ining ambahanon nga nagatigulo Pasko na. Pagkatapos ang Mesiyas sa kalibutan, anak sang Diyos nga ginbulag sa pasungan, gintipunan sang pastoris kag kasapatan, mga anghelis nga nagaambahan, gintulong sang santos propita, gintagna sang mga patriarka, kung matawo na ang Mesiyas, pagkakilalahon nga aton manluluwas. May tatlo ka hari nga mga mago nga nagtuaw sa iya pagkatawo, naghalad bulawan nira insinso, kadungganan sang aton Ginoo. Pasko na, magsinadya kag magamba, kaadlawan sang Mesiyas sa kalibutan. Pasko na ti una nga mag-isa, dulaon ang gumot sa tagsa-tagsa. Pasko na paghidait paghiliusa, magbuligay agud maagom ang kalipay. Pasko na, magsinadya kag magamba, kaadlawan sang Mesiyas sa kalibutan. Pasko na, magsinadya kag magamba, kaadlawan sang Mesiyas sa kalibutan. Okay, no? Muyat to, no? Ang atong gintulot sa inyo, negating ulo, Pasko na, no? Yari lang na kita ko to. Bali, dua kaganta lang, sa sunod naman, tub-tub naman sa liwat, no? Magpaalam naman na kita sa inyo. Sa masunod naman natin nga pag-upload diri sa aton YouTube channel, hindi magkalipat ka mag-subscribe, no? Birhiaw on Pirot Haranista. Salamat. Okay, mulong na. Yung hapon lang sa inyo tanan-tanan, tub-tub sa liwat.